50 pesos flagdown rate sa taxi, aprobado na. Fare matrix, kinahanglan ipaskil sa taxi antes makapanukot. Saka plete, ginkalipay sa mga taxi drivers. Yaring balita ang aton gintutukan. Halin sa 45 pesos, mangin 50 pesos na ang flagdown rate sa mga taxi sa Western Visayas. Ini matapos nga suro sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board 6 na aprobahan na sang Marso 18, 2024 ang nasambit nga sa kaplete. Lakip sa 50 pesos nga flagdown rates sa mga aircon kag non-aircon units. Wala nalakip diri ang taxi nga nagabiyahe sa Ilo-Ilo International Airport. Wala man sang pagbago sa per kilometer nga plete sa taxi. Apang antes manginlegal nga makasukot, kinahanglan magkuha sang taxi operators sang fare matrix sa LTFRB 6. Ang aton mga sumalakay nga kung magtukot ang aton taxi riders ang minimum mga 50 pesos, pangitaan nito sila na isang fare matrix. Kung wala, yung giling na pagdagdag. Kung mag-i-discount sila, that is overcharging. No? Suno sa LTFRB 6, wala pa sila sang naisyuan nga fare matrix. Nagapakig-angot na ang ahensya sa mga taxi operators. Sang mabatian ng balita, ang pila ka mga drivers hindi matago ang kalipay bangod dako ini nga bulig sa ila palangabuhian. Ang kita mo adong duwagan man gamay sir. Dako man nila nga bulig sa amon tungod ang aton nga gasolina subong nagasaka na og man kagaway na nagbalik sa dati nga price. Ang sakaplete ang nakaangkon sang magkatuway nga reaksyon sa mga commuter. May pila nga nagasiling nga tuman ini kasakit, may nagasiling man nga afford pa man ang sakaplete. Masakit mong gamay so syempre ang sweldo gamay nubo diri sa aton. So magtaas wag isa daw ka bugat na gid. Taas di sa aton or daw affordable man? Affordable man. Daw di man masakit-sakit. Hindi naman na. Daw kwan na. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.